Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:25. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong aga Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Maro subo-subo nga ton sining Lunes bangod nga over the weekend mga kaaksyon daw limagid ang nagtaliwan mga kaaksyon bangod sang COVID-19. Sa mga kaaksyon tadra pag halong-halong gid mga kaaksyon kung way man lang sang dapat nga kaladtuan mas maayo nga yara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan. Daw ka alarming sang senaryo sa Bacolod no
bisan pa gani sa probinsya daw kadamo sang COVID-19 positive. Ay, daw makayuhom kalang mga kaaksyon. Pero te amuning realidad nga senaryo nga butyog pa ang kaso sang COVID-19 sa bugos nga siyudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Sige, inopdanay kita mga kaaksyon tubtob sa atak na launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balitaan gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod. Karon dugay-dugay i-take up ta diri mga kaaksyon ng parte sa COVID-19. Sa gihapon daw ma-consider naton nga makatalagam sa gihapon ining mga pagsalyada sang virus. Ay, perti, no? Do hindi mo maintindihan kung nga aga amos ini, no? Kamusta dira sa mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Hindi gid kita magsalig, ha? Kada isa sa aton mag social distancing kag face mask gid lamang ang aton sining himuon. Kalakip man mga kaaksyon ang aton sining mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad sa Negros Oriental kag sa bugos nga Region 6. Magainopdanay kita mga kaaksyon diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Ibalaon ta karon dugay-dugay mga balita, mga kaaksyon sa bugos nga kalibutan. Sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangingkopod da si Aksyon Marlon Hinovia. 91 ka mga LSI nga na-stranded sa Taboylan Port, Cebu, naka-quarantine na sa Cadiz City Healing Center. Mga transaksyon sa La Carlota City Hall suspendido anay sang isa ka semana umpisa subong nga adlaw. Kay ginpatigayon ang disinfection sa La Carlota City Hall mga kaaksyon. Galutak pa. Ay ho. Do hindi mo maintindihan gadamo ang mga positibo sang COVID-19. Hindi na niluglahog iya mga kaaksyon as of this broadcast time. Kay bisan ang syudad ta gani kabalaka na pati ang probinsya mga kaaksyon. Daw makonsider ta nga hopeless. Wala na sang ayo. Di kita na lang nga mga pumuluyo diri sa probinsya sa syudad sa Bacolod ang maninguha kun tani nga magapabilin sa aton sinitag sa mga puluyan. Kag ang face mask kag social distancing. Pero sa nakita ta, I don't know kung sa kagabihon kung may mga face mask sa gihapon nga matalupang danta. Pero nag-effect naman ang aton sining curfew since pa kagabi at 8 o'clock mga kaaksyon until 4 o'clock. Do jutay na gid lamang ang makita ta sa mga dalanon. May mga nagkaladakpan more or less mga 100 sobra bala mo. Ka mga violators tiya mako mo na galing ang 100 no. Kadamo sa gyapon sa nagabailar. Sige lang hibalawon ta na karon mga kaaksyon sa report sa aton sining mga action reporters. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artay Hupon. 5 ka mga persona sa Bacolod konfirmado nga napatay sa COVID-19 sining weekend. Amakin mo 5 ho.
kaso sang local transmission, mas pa nga nagadamo. Ay, oo, kundi kita mamati sa mga concern authorities na hindi hindi kuan mo maumpawan ng kabudlay galing hilikoton ini mga kaaksyon, pero way manisang dapat nga ikabalaka kay para manisa health nato, no? Kag kalakipan mga kaaksyon nga ang New Government Center sa sining adlaw tubtob ini sa Friday, bali isa ka semana naka-desinfect mga kaaksyon, wala sang opisina sa New Government Center, efektibo subong adlaw tubtob Biyernes. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, printer operator patay matapos makabunggo ang motorsiklo nga ginasakyan kagabi sa isang taxi sa Barangay Mansilingan. Anong pinaka-latest nga investigation? Daw kalapad man na kadalan, ano ning natabos niya? Sa Negros Occidental Provincial Police Office naman gabalita ni Aksyon na Brian Morden. Presensya sang NPA sa Negros nagapabilin apang hindi na mabaskog. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, 12 ka mga barangay sa Bacolod kandidato para ideklarar nga drug clerk suno sa Philippine Drug Enforcement Agency o CONPIDIA. Samtang sa ato naman mga balita out of town, sa siyudad sa San Carlos, COVID-19 update, 3 konfirmado nga nagpositibo sa COVID-19, isang ka City Hall employees, OFW kag asawa sang Siman. Kita mo lang no, sa San Carlos, todo hindi man mabangbang ang kaso. Samtang sa Dakbanwa naman sang Sagay, igabalita ni Aksyon Tomon Forte, COVID-19 update sa syudad sang Sagay, mayara na sang 47 ang positibo kag 27 ka mga naka-record kag 154 ka mga POM. Sa bahin naman sang syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, pamilya sang mangingisda nga bago nagpositibo sa COVID-19, gina-isolate kagin swab test na. Dr. Maria Victoria Ibanez, City Health Officer sang syudad, nag-confirm negatibo sa virus ang pamilya sang nurse nga nagpositibo sa COVID-19 kag nag-duty sa Cadiz City District Hospital. Ay, perte. Kag balita ni Aksyon Percival Villamor, isa ka persona na kuhaan sang armas lutang sang kapulisan sa Moises Padilla. Samtang sa balita naman sa National PhilHealth spokesperson Dr. Shirley Domingo, ginpanginwala ang aligasyon nga organisado sang korupsyon sa ahensya. Kag wala ginahimutig o kon wala ginlikom nga may mga empleyado sila nga nagkaladakan nga nagahimo sini. Ano ni siya, PhilHealth manigyapon aksyonan? Do pamatyagang kusimo do halin ka sa earth nga planeta, way mo gigin butangan di kun kwan. Ayo, sige, maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas. Kag bugos nga kalibutan, mabatian sa dili lamang madugay sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:39 aton oras. Mga detalye sa aton sining mga balita, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban.
But before sini mga ka-aksyon, ginaknowledge na nga aton sini nga mga Facebook lovers sa mga naka-Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Sige, karon lang dugay-dugay ang inyo sini nga mga mensahe ha. Atagan tanay talupangod diri sa aton sini nga pagpangalagad sa mga naka-Facebook Live kag sa mga ayara sa website nga nagaro basa-basa. I-check lang dira sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Kalakip man sa aton sining mga YouTubers, mga ka-aksyon, sa mga nagalantaw ba YouTube sa Aksyon Radio Bacolod, i-type lang dira mga ka-aksyon, kaya tagan tanay talupangod sa diligid lamang madugay sa pagpangalagad sa Aksyon PBB. Sige, daligid lang anay mga ka-aksyon na. Matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga ka-aksyon na kay matagtapila ka mga talamyawon ta sa sining udto diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. May lang nga pagpamati kay Mirin Encia Fabiano, good PM lang, no? Kay Bea Jonathan, may lang nga pagpamati sir, no? Kay Jocelyn Baynosa, ginatamyaw lang taga Purok Active Mandalagan nga nagapamati gid sa imo perme. Salamat gid Jocelyn Baynosa. Kag Andro Manggilan Villarosa, may lang nga pagpamati. Di wala gid tadaara. Sa pamilya Villarosa sa Talimgao ne, dining Talimgao man. Kay Leiden Navarrete, may lang nga pagpamati dira sa Von Ryan Pulupandan. Thank you so much Leiden Navarrete. Kag kay Carlos Gulaher, may lang nga pagpamati. Nagatutok ng upodya nga sa aton sining programa kay Ray Capatar, Kenneth Vallejo, kag sa pamilya Gulaher dra sa Victoria City. Thank you so much Carlos Gulaher. Kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang nga pagpamati dra sa Barangay Sumag. Kay Valencia Kenneth, thank you so much Valencia. And Ron Vasquez, may lang nga pagpamati Ron. Sa kay Jocelyn Acevita Ulak, good PM lang, no? Kay Dina Pilayo, thank you so much Diana Pilayo, no? Kay Gian Resisio, may lang nga pagpamati Gian Resisio. Sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala and Malaka family, may lang nga pagpamati man. And Leticia Abruhina, may lang nga monitor, no? Kay Ronili Malaga, watching here in Talisay City. Thank you so much, Ronili Malaga. Ronili Malaga, no? Malaga ni siguro. Ayos, kay Nore Remetre, may lang nga pagpamati dra sa Kabugwason, Mansilingan. Kay Lisa Monte Castro, may lang nga pagpamati man dra sa Doha, Qatar. Lisa Monte Castro. Kay Mark Anthony Macbugaay, pa-shoot out lang ko sa kay Nonoy sang Pat Cutters, dining Pat Cutters man, gapamati sa imo subong. Ayos, thank you so much gid. Kay Chirek Asyado, may lang nga pagpamati sa Quezon City, Manila. Thank you so much gid, no? Kay batchmate, classmate Ronnie Castro, dra sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, ga monitor man sa sining mga inoras. Kag sa mga kaupdanan niya dira, si batchmate or classmate Ronnie Castro, mga ka-aksyon. Daligid lang, standby mga ka-aksyon, matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkulong kag negrosa. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:46 ang aton oras, 11:46 na mga kaaksyon. Sa way pa magkatsibog pagamatamad na tsibog kag magpahunay-hunay sa panghigaron sang inyo sining puluyan, no? Sa mga kaumhan kag sa mga kabukiran tadraya daw pamatyagan kuno wala lang COVID-19, no? Pero hindi gid magsalig Hindi gid magsalig kay importante gid, no? Importante preparado kita sa sining virus nga COVID-19. O galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule para sigurado gid sa aton sining ikayong lawas sang DTX 500 capsule ang may 3 ka anti-diabetic properties. Kuno sa ahensya apang wala ginahimutig nga may mga empleyado sila nga nagakadakpan nga nagahimo sini, no? Kag pagsuksok sang face mask sa sulod sang puluyan ginapanugyan ni Interior Secretary Eduardo Anioho, pati pagtulog pagid na aksyonan may face mask pagid na anong sitwasyon nga ara ka na sa sulod sang puluyan mo, ma-face mask ka pa. Pag sulod mo sa kwarto, face mask mangyapon na lang alang. Pag sulod mo sa kwarto, face mask kay mo. Inaguro ko ng balay mo open. May balkonahe, open siya sa karsada o kung sa publiko. Pero kung wala man lang sang, ay nano, panibalay mo na ginido, hindi ka pa makasiguro ni.
Kung latnan kay mo, latnan ka na gid na kung sa sulod pa ka sang balay mo. Alang mag face mask ka muda tananda. Ay ho, mas lingkad din. Sino ka gani? Nalipat ka na mo. Ay kabudlay nga sitwasyon, no? Daw tanan na lang do himuon na lang sang gobyerno ta. Ibaloon tani kag ang COVID-19 sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sa mga balita nasyonal gikan sa kay Aksyon ang Defensor. Aksyonan mayong udto. Aksyon na Rex sa mayong udto. Ang ato naman yung mga tupiko ni Subong Aksyon Rex nga nungod naman ni sa PhilHealth. PhilHealth at face mask. Ate unahon ta na Aksyon na ang PhilHealth corruption sigurado ginada. Di subong ang presidente daway lang sa gihon niya. Wala pa gani. Way pa. Anong reaction? Bisan ano nga kwanting ginatupag gadan sang presidente ang sitwasyon ta subong mo. COVID, oo. Ti karon sa gabi daw mapalayag naman siya mo nang initial ko nga info nga nabaton aksyonan nga daw mapalayag sa karon sa gabi. Sang report niya naman. Hoping nga matalakay ni si PhilHealth. Ti way na guro ya pamatyagan ko COVID-19 tanan ang focus ang presidente ta. Yes, Action Rex. So, diri kita sa aton nga balita national, unahon naton ang issue amot sa PhilHealth kay nagpahayag diri ang spokesperson sang PhilHealth Action Rex ngayong si Dr. Shirley Domingo nga suno siya hindi organisado ang korupsyon sa ahensya. Pagtiula man niya ginahimutig nga may pilaya sa mga empleyado ang nadakpan nga nagahimo gid sang korupsyon. So sunod dire kay Domingo may napasakaan na sila sang kaso nga mga empleyado kag terminate na matapos nadakpan na aktuhan nga ti mo na naga-intra gid illegal sa transaksyon man kumbaga aksyon na Rex. If madumduman, una na din nga ginaligar nga may ginbulsa ang mga opisyalis ng PhilHealth 15 billion pesos. Ti ini nga statement panginwala man ni Domingo. Suno kay sa iya, ang kwarta nga nagalabay sa ila, nagadiretsyo sa hospital kag mga dialysis center. Kaga hindi sa bulsa sang kada opisyal sa nga ahensya. Madumduman Action Rex nagligad nga si Mana ginpahayag ni anay Anti-Fraud Legal Officer Thorson Montasquit nga ang ginaligar mafia sa sulod sang ahensya. Amo na mention ko nakakuha gid worth 15 billion pesos sa state insurer pagiman sa madamo nga mga fraudulent schemes. Sa iban pa naton nga balita Action Rex, ari do gugtas ka gini siguro. Nga. Ang pagsuksok sang face mask. Kay man. Gugtas lang ko na kung sa sulod pagid sang balay. Pero kung sagwa, okay lang na. Face mask gid kita. Sa so, Action na Rex, kay ginpanugyan diri ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga kinahanglan magsuksok sang face mask bisan yara lamang sa sulod sang balay. Ilabi na sa mga pamilya bala nga may kabudlay nga mapraktis ang social distancing aksyon na Rex. So, sunod rin kay Anyo. Sa sulod sang balay mo, practice ka pa social distancing na? Ay, naguro, kung halimbawa sa aton, biti kita na lang mismo kay chindi ka kung ano ang ang kabudlay or ang tendency ang abi bata nga mo nga mahako sa imo nga naka-alcohol ka na, tanan nga naka-pang... hinaw ka na da sang tanan mo da nakapaligo ka na hindi ka maghako sa bata mo nga ka sa sulod sang puluyan katupad ka mo pila ka oras na si Action no Rex sa iyang kay ano nga imo bata ayo gani imo bata gani alang ka na karon nga bodo ka budlay na gid nga sulod sang balay na ano ni si Anyo way sa pamilya basi ula sa bata basi way sa bata o way sa pamilya aron gid sa sulod sang puluyan mo suksok face mask. Nanong sitwasyon. Kung sagwa kaya, normal ginaya nga required ginang face mask kag social distancing. So, pwede gani si Action na Rex, magluwas gani pagid sa face mask. Face shield pagid. Ha? Face shield pagid sa sulod face shield pagid, oo. Para protektado. Daw makayuhom ka man kung kaysa sang ilang nga obra, no?
Ano actually nagwa Action Rex nga mga panugyan ni Anyo matapos nga nagpagwa man sang pahayag ining si Chief Implementer of the Pero ang Government. balya subongo sa television, we are still in control. We are still in control on pandemic response. We are still in control pero sa sulod sang balay pa Face mask. face mask siya kag ano ganin na isa? Face shield. Face shield. Tinano na lang niya. Ang ubra naman basi magsiling bata mo to ay sino ka gani? Pagsulod mo sa balay mo, kilala. Tapos pag siling mo susulod sa balay mo, ay sino ka gani? Balo ka lagalain ang imo nga posturawo kung nagka-face mask ka facial. Hindi ka makakilala. Bala, basi malampusan ka bata mo, bla. Ay, kulang. Malampusan ka diya? Di man, mga joke lang na. Pero dapat sagwa gid lang na tani. Ya, kung sa sulod sang pulian mo na, way na rason nga mag-face shield kapag mag-face mask kaksunan. Kaya tinupad. Kung hindi na ko na iya paborable, kaya nga, magkaon ka mo, tuparay ka mo, magtulog ka mo, tuparay ka mo, lang-alang tag-isa-isa ka mo kwarto. Tulog ka mo, may facial ka mo, may Tulog, face may mask. facial, may face mask. Ano na yung klase ang panggawin ngayon kay Anyo yaman? Malun mo sa kauna, be? Tiwain mo na nila kay si Waynas Lagatiliner sila nga balay sa pangkang story actionan. Waynas Lagatiliner sa balay nila to kay nga mo pa ning senaryo puli-puli ka pa tos balay mo. Amo na guro mag-advise ya. Ti mo na guro para hindi pala mo host na guro. Kundi ka mo yahimo eh. Ay do hindi amo no. Ang Direction Rex, nagwain na nga panugyan ni Anyo matapos nga nagpahayag diri si Secretary Carlito Galvez Jr., ang Chief Implementer sa gobyerno on COVID-19 response, nga magluwas kuno sa workplace, halimbawa diri sa aton. By example, ang densely populated areas, makonsiderar man nga critical areas bangod mabudlay, nga muna i-practice ang social distancing. Hindi mo na thickly populated ang balay mo. Ang ginaminig nilang gamay blaw. Gamay nga balay. Ano man? Gamay nga balay. Kung tanan ka mo daga, listar guro, mga 15 ka mo kabilog, normal lang na guro nga mag social distancing ka mo. Pero kung nara sa sulod sa balay, daway naman ang karason, aksonan. Munang budlay sa kay Anyo, kay sino ganina? Galvez. Galvez. Kay mga tigulang na nasla sa prangkang istorya. Gulang pa na sa imo. Sabi ko ba, mga gulang pa sa akon. Yours. Nagbalik pa galing sa akon ba? Naglain pa. Ayo. Kabudlay, naging mag-face mask ka sa sulod sa balay mo, no? Ambot ah. Hindi ko may imagine, Action Rex. Gitilawan mo, wifi. Hindi ko may imagine, gani. Nano ning obra sa mga officials niya. Ang fokusan nyo na lang da. Paano ka mo kakita sang bulong ni COVID-19, no? Amo na gid lang na. True. Kaya kung may bulong na mapos na magpang-distribuer sa mga LGUs. Kag magamit na kay LGUs na tanan dayon. Para Kay mga face mask pa na da. Face mask ka lang kung nara ka sagwa. Face shield ka kung nara ka sagwa. Pero kung nara ka sa sulod sa puluyan mo, lang mamaskara ka da. Kay manghod lang na sa maskarang face shield kag face mask. Di ba? Na. Manghod lang na sa maskara. Dugay gani, may kita mo nang may dagdag pag nga plastic. Anang ko pala? After sang facial, PPS na. Mga PPS after sang facial kag face mask kundi pa ni mo pawan. Kada bulan may changes mo. Iban nga mga ka-aksyon ta. Kundi pa ni mo pawan ma-PPS ta ni tanan nang do astronaut ka daw manuglupad kasi iban nga kwanto. Trending pa nga daan subong ang mga flight to Mars, diba? Damo nga daan. Damo sa mga utok nga wayman nga daan obrahon. Kundi Facebook kag social media nga tubangon nila. Pangbutangan da nila nga daw malupad kay mo ya. Kita mo lang. Balag ka next month, amo na ning aton nga, amo na ning in demand. Kumbaga. Dapat pag September ni, lainuntang pangabuhi ta, no? Naka new normal na kita September kabay pa nga mag new normal pero kung hindi gid man vitamin mo ni sige-sigihon ta face mask way man ta perdihon ni face shield way man ta perdihon ni sige lang importante da nga matagan ta ni solusyon ning lambada subong kagaw ho wala mo siya bigin mo subong mo sa tawag nga kumpare mo sino COVID. So nagligad lang to yung si Mana. Today hindi na kami na kumparehay. Enemy naman ka mga duwa. Hindi na maintindihan ang sitwasyon niya na. Diri sa aton sa Bacolod do karon dugay-dugay ma-report si Action Art.
Ang Lakardota, gin-lockdown temporaryo Ayota. for 1 week ang ilang City Hall. Ang syudad Sang Bacolod, new government center effective 5 today. days. Lockdown man 5 days until Friday. Ang ibang paguro nga mga LGUs basi kung kaplano man sila. Ang do grubudlay pag ito ganing sa bago, yung sa DPWH. Oo, sa DPWH to, daw pila ka mga empleyado tong 20 gin-quarantine kabilog ang na-contact trace. May 4 nga nag-positive. Sa bago, bago lang na. Sa DPWH lang na yan. Oo, pero yung may tatlo DPWH pa. na sa bago, daw ara na siya kung going ka south, ari sa left side. Sa left side na sa Lampuwas ang Taytay, daw DPWH na dra, no? Di, ang pinakahinungdan diri sa LTO Bacolod eh. Ang nag-positive to nga si DPWH nga employee, nagkakadto ri sa LTO Bacolod. LTO nagsugod na yung LTO, nagligad pa, ano ni sila? Lockdown. Oo, lockdown. Daw 14 days dito. Teka, di ba gin-advise to sila? Gin-advise sila nga sunod sa mga proper procedure for disinfection. Kag ginambalan ang mga nakakadto to. Ti ang isa ka empleyado sang DPWH, amo gitong isawan nga nakakadto. Kag pagbalik ya, nalat na niya gid damo. Kadamo gid. Damo nalat na niya. Babudlay, no? Okay man lang na pero ti hassle bla. Kung asymptomatic ka, way kaman sang ginabatsyag sa lawas mo, pero te asymptomatic aksyonan, normal lang ang pag-quarantine ikaw for 14 days. After 14 days, kung way man lang ma-develop na sa lawas mo, pwede naman lang ikaw kagwa dayon. Kag hindi man dapat ikahuya naton. Gani nga kuan bakterya niya mo. Hindi wala man naton gin pangayo. Way tama na gin pangayo nga mahuya kay mo yung pag nga COVID-19 patient ka. Iban ka likom-likom pa aksyonan pero way dapat ilikom daw halos tanan daw majority na sang but pila ng kaso sa pungsod karon dugay-dugay ha ibaloon ta na mga kaksyon. O sige aksyonan. Action Rex na-mention mo unahon ko danay ang sa bugos nga kalibutan Action Rex kay duro na mo damo na gini kayo. 20,08,255 ang kabilugan nga kaso sa bugos nga kalibutan. 20,8,255. Sa bilog nga kalibutan na? Yes, Action Rex. Amo ni ang pinaka-latest man nga update nga kung sa diin 733,345 dari ang napatay. Ang naka-recovered or ang recovered naman is 12,886,622 Action Rex. Ang nagapabilin diri or ang aktibo nga kaso 6,388,288 pros 8 ba? Ang mabasahan ko sa diri. Ang mga pungsod Action Rex nga may mataas nga record sa kaso sa COVID-19, ang top 10 lang ng gindala ko Action Rex. Ang US nagapanguna gid. Pero sobra man 5 million. Nagligad pa ng mga sinima nang gapanguna na sila. Ang Brazil 3 million sobraman. Ang butag 1 ka milyon ang ilang nga bansihanay. Kaya ang India 2 million sobraman. Te ang Russia do nabuo ni 887 plus 887,536 ang Russia. Ang South Africa 559,859. Ang Mexico 475,902. Ang Peru 471,012. Ang ika-8 na Action Rex, ang Colombia is 387,481. Ang Chile 373,056. Kag ang number 10, ang Spain 361,442 Action Rex. Ini kung basihan lang ang total cases nila. Pero kung mga napatay naman Action Rex, may changes naman kay ang iba niya damo ang napatay. Sa cases nila. Sa luan nato Action Rex, ang sa bahin sang diri mismo sa Pilipinas, ang Pilipinas naka-record sa 129,913. Ang bag-o diri nga kaso is 3,109. Sa mga numero, ang 59,970 diri ang aktibo. Ang gin-report man sang DOH
nga ang panibag-o nga recoveries is nadugang na Action Rex 654. Pero sa kabilugan, ang total recoveries 67,673. May araman sang 61 ka mga napatay. Kag sa kabilugan, ang death toll sa Pilipinas tungod sa COVID-19 is 2,270. So, ano na? Ang Bacolod kag Negros Occidental ya? ang sa Bacolod, lipatan mo naman ay. Daw pangatyagang usi mo doon naka ang Bacolod kag Negros Occidental nga importante na lipatan mo pa. Ma-check mo da actionan. ma-check to na Action Rex. Ikaw po iya. Ikaw pa. Ako pagali. Dapat, gid. Pilang Bacolod ang as of the latest. As of sa pinaka-ulihiman nga ginpagwa sa nga datos kahapon ang Bacol gabi na nabla mo do gabi na naging padala nila ano na ni basta latest ang Negros Occidental 28 ang Bacolod City is 10 10 okay pero ang total case sa Western Visayas 1,021 Action Rex sorry, ang total active cases, pero ang kabilugan tagidya is 2,046. Kabilugan sa Western Visayas. Kay kagapon may nadugang 115. So mo Action Rex ang kaso bugos ni kalibutan Pilipinas kag Bacolod and Negros. Nga kung mag-report kang nagalayo yung gusto mo nga mabatian. Oo, bala Action Rex, dapat ang matian mo na yung mga recoveries kay ginauna mo ng recoveries ya. Dapat kung anong ginabalita ta dire, ano blang ginabalita nato nang confirm ko ng recoveries. Dua sila. Dapat unahon ta ang confirmed case tapos ang recovery. Correct. Kaya dapat ilipod ta di mo. Amo na yung senaryo, amo nang sitwasyon subo nga ilipod-lipod ta na. Sakto na. Nga unahon ta pa report ang naka-recover. Pariyo na nga pariyo na sang ginhambal mo nga do amo-amo ka mo ni edad ni Anyo. Sige, Di na pagdugangi aksyonan. Sige na, larga na. So, mga Action Rex, ang mga natipo naton, balita gikan sa News Center. Una sa balita, una sa Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon ang Defensor. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12 sa aton oras, 12:06 na mga ka-aksyon. Unahon ta na yung balita ni Aksyon Alvin Graba. Para umpawanta kamo anay ha, Aksyon Art Tayhupon standby sa Bacolod City Government Center. Dire kita na kay Aksyon Alvin Graba sa patrol ho, 12 ka mga barangay sa Bacolod kandidato para ideklarar nga drug cleared suno sa Philippine Drug Enforcement Agency. Paano gani ka drug cleared man nga sige pagdamo pa sige apon drugs ang nagalinap ta diri sa palibot sang syudad kag probinsya. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagpati gayon sang special meeting ang Philippine Drug Enforcement Unit of an agency diri sa Negros upon ang technical working group. Sa idalom naman sang Bacolod City Police Office, DILG, DSWD kag CADAC, agud preparahan ang natalana nga deliberation for drug clearing program nga pagahiwaton on September 2 sa madason na abi nga bulan. Sunod diri kay PDEA head nga si Nicolas Gomez, ilagin diskusyonan ang pila ka mga guidelines. So kung additional guidelines gikan sa PDEA Central Office nga ginhatag sa Regional Oversight Committee para madeklarar bilang drug-free ang isa ka barangay diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Gomez, sa siyudad sa Bacolod may 12 ka mga nag-apply for drug cleared barangay. Ini amo ang Barangay 11, Barangay 13, Barangay 22, 25, 32, 34, 36, 39, 41. Kag sa name barangays amo ang Barangay Felisa,
Barangay Granada kag Barangay Pahanukoy. Saan ano sila nag-apply ni? Nag-apply pa, Action Rex ang tinalikdan lang bulan sa diin liwat. Actually, ini sila previously nag-apply naman Action Rex. So galing kay ti nagligad to bala nga wala sila na-deklarar nga drug clear barangay bangod may mga kulang sa mga requirements as required sa Regional Oversight Committee. Now, sunod diri kay Gomez, sa bag-o nga guidelines, dapat ang mga drug surrender dapat nakagraduate sa community-based rehabilitation program. Kunti isang una Action Rex, ginumpisahan na nimo ang ining community-based rehabilitation program. Ug galing kay ti ang natabo diri Action Rex sa pagtuhaw ko sa abot sining pagpamahog sang COVID-19 plus pang pandemya nga natabo, tinauntat ni siya Action Rex rason nga suno sa iya nga ti sa karon sa sining panahon i-try naton nga magpakigistorya man sa central office suno sa iya para matagaan konsiderasyon ang sitwasyon diri man sa siyudad sa Bacolod kay suno sa iya kay mabuday katama ka sa karon nga taniway na lang nanay mga drug cleared barangays nang unahon nila pang cheko nilang mga barangays na kung sige pa ni? Yeah. Sige pa baligya. Sige baligya kay nagligad to ka bisan pa gani nagligad lang si Mana kadalag ko sa gyapon sang mga ginapang dispatcher nga mga droga. Oo, bisan kahapon Action Rex. Kahapon to pila ka operations to. Tapos sa probinsya kag sa Bacolod sa Sigayabi may ara man. No, suno sa iya, suno man kay Gomez, ang iya sila nga pangabay nga kung pwede matagaan man sa konsiderasyon abi ang requirements o kung additional guidelines nga ginahatag sang Central Office for Regional Oversight Committee kay on-call man ang mga drug surrender sa piyak sini nga pwede man sila matagaan sang seminar after sang sining pandemya Action Rex. Pero ang mga bagay nga ginatingwaan niya man kay suno sa iya, may mga PIDEA Intel Division nga nagakariman sa pagpadayon nga investigar sa pila ka mga drug surrender base sa lista sang tagsa ka mga barangay Action Rex. Subong suno sa iya, may mga pagkahimuon pa man nga mga diskusyon pero this time ang paagi na sa deliberation or rather ang himuon diri Action Rex sa Zoom meeting bra paghimuon sa pila ka mga deliberation antes ang pinaka-highlights abi sa drug clearing program on September 2 of 2020 by next month abi. Ari ang pahayag ni Nicolas Gomez. Sir, sa 20th Regional Oversight Committee deliberation, pagahimuon diri sa Bacolod City coming September. That is why ginkuan ginamon ang Bacolod kay amo gani may ara sila 12 barangay na applicant para sa deliberation. Kag amo gani ginkuan ko sa technical working group during sa meeting ipakuan nato na kalain man kung diri mismo sa Bacolod City ang deliberation tapos masiro ta. So that is why dito gin-discuss na dito kung ano dapat mo para may barangay kita na ma-declared as cleared barangay. Kaya actually bago sa ang guidelines ng pagguha sa national office nato na dapat ang tanan ng mga surrenderers nato na naka-enroll sa community-based rehabilitation program dapat graduate with. Amo nang problema naton kaya actually dati as long as enrolled tanan sir kag accounted tanan ng mga surrenderers, okay lang, pwede natin i-go siya. Pero sa bunggid ya, ang ginamal sa aton sa National Office na dapat graduate gitanan. Amo nang yung naton sa technical working group na tinguan sa syudad tani na makagraduate ang tanan na naka-enroll sa CBRP. Kung among isa gina sa mga requirements na istrikto nato na dapat graduate, so malamang di ta makapadeclared barangay considering na kita subong sa time sa pandemic pa. Tapos hindi basta-basta naton matanda kang session. Kung amo nang tani punto nga kung ongoing man lang siya, tapos accounted man lang tanan ng mga surrenderers na naka-enroll, tapos religiously attending man sila kung ginapatawag, pwede gid siya ma-drug cleared. Anyway, pwede man nato siya i-revalidate kung halimbawa may ara mag-isa sa mga surrenderers na hindi makagraduate. Ano ning mga barangay ning dosi sa siyudad sa Bacolod? Ang 12 candidate barangays na po sa Bacolod City, Barangay 11, Barangay 13, Barangay 22, Barangay 25, Barangay 32, Barangay 34,
Barangay 36, Barangay 39, Barangay 41, Barangay Pelesa, Barangay Granada, at Barangay Panokoy. Ang pahayag ni PDEA Head Nicolas Gomez. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:14 nga oras. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin, kadtuan ang balita sa Bacolod City Government Center. 5 ka mga persona sa Bacolod konfirmado nga napatay bangod sang COVID-19. Sining weekend, kaso sang local transmission mas pa nga nagadamo. Kag kalakip man ang new government center, wala sang opisina, sumugod subong adlaw tubtob sa Biyernes. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art. Tayo po na Aksyon Art. Honda Sunrex ang may mga transaksyon dira sa new government center, wala na sa opisina, gin-umpisan ini subong ginaw to, alas 12. Alas 12? Pag-umpisa man sa nimo sining program, ang mga empleyado daging papauli na no, sa naton city government. While may pila ka mga opisina Sunrex, nga ang operation nila like City Treasurer's Office, dito sila masaylo sa Old City Hall. Umpisa man sa downtown? Sa downtown. Pero ang opisina sa senior citizen dala sa Old City Hall, hindi gyapon niya mag-operate. Kundi ang inilang City Treasurer's Office, iban pagidra nga mga vital ba nga mga offices nga kinahanglan gid nga mayara bisan lang skeletal force agod nga mag-cater no sa mga empleyado sa mga kliyente nila na gusto mag-follow up dira sa bahin sa City Hall. Ang rason diri kay sining udto malanggani na tapos ang draft kag pagpagwa sa advisory gikan mismo sa City Hall, naging butang diri para sa lockdown ni disinfection and preventive decontamination. Amo na ang main reason gid, pero dugangan ko na karon Aksyon Rex kay ako nagapating ang palayag diri ni Vice Mayor Elcid. Amo giningin na tunaan dira na sa mga panibagong kaso nga nagpositibo sa bahin sa NGC. Nawariwa para sa aton nga mga kaaksyon nga nagamonitor ari si City Administrator M. Gaspian for the confirmation kay hasta Friday actually ang nambal niya pero kumong ang Sabado kag Domingo way magginila opisina so ginpakamayo nila until kwanini sa Saturday. Bali August 17 mabalik ang opisina? Hasta 16 yung nabutang nila na closure sila. 16. Ti butang balon ti hasta Domingo while de anay sa mag-report sa opisina. Ito ka adlaw Aling sugod subong adlaw? Ginbutang diri temporary closure Bacolod City Government Center minimum of 7 days starting 12 noon August 10 up to Sunday August 16. Sunday August 16? Diguro sa Diguro na yung 16? At iba si Salary Advisory nilagay Sunday 17 siguro. This is size Sunday? Sunday this is size? This size siguro kay 14. Tiari Aksyon Rex para sa mga tagpalamatita si City Administrator M. Hang. Effective today. Until ano na siya, ma'am? Until Friday. Until Friday. So, ina siya, part na siyang disinfection? Disinfection kag decontamination. Complete disinfection din sa kabilugan, including mga air vents. Nag-order si Mayor nga pa-disinfect tanan. So, muna nga the RDRRMO will need time nga isa-isahon gid ang mga offices kag tanan nga areas sa NGC. So all transaction will and be also to limit the movement sulod sa mga tao, sulod sa tao. Okay. Since of course you know nga may affected nga office.
In fact, may duwa na ka-deaths ang ato di sa NGC. So we would like to also protect ang mga employees na ma-infect at ang mga nagkakadto diri pag-kuan. Ang mga services, well, ang City Health will continue, ang aton DRRMO will continue, ang aton DSSD will also continue, ang aton nga mga accounting, cashier, treasurer's office, temporarily masaylo sila sa Old City Hall. Okay. So, ang Old City Hall... Isang parayag ni City Administrator M.Ang. So, sa may mga transaksyon dira sa ma-open iyan na mga opisina, kadto lang kamo dito sa Old City Hall, pero posible buwas pa ini mag-umpisa kay mga paman mo kag mapreparar sila sa ilang mga offices dira sa may Old City Hall. Diri kita masubo-subo ini nga balita matapos na no less than the IATF local task force chairman na si Vice Mayor Sid Familiaran nag-confirm sa aton na may ara sa report sa rabaton kag lima diri action rex ang confirm na patay. In fact, sa interview gani kay na siya ang na-mention niya, pero subject for confirmation pa rin isa. Now, ang mga lugar diri action rex nga may arasan o kung may nagtaliwan sa weekend, nagalakip ini number 1. Dumduman mo nga ang City Lantax Division, may nauna ito na napatay. Itong isa ka empleyada? Empleyada? 46 ba ito kung pila ito edad niya? Da mo na edad niya, mo na. Ang iya Iloy nga 69 years old, nagtaliwan mo nagsumex. Iya nga? Iya nga nanay. Nanay, patay man. Ay kaduha. Atong nag-survey na naamog ito yung Laguna, positive dira sa Lantax Division, na 30 years old na lalaki, na patay man nagsumex. Na magyapon sa Lantax, sumininguan nagka-empleyado sa Lantax Division ang ginbawian sa kabuhi. Now, ikatatlo, isa ini ka team leader sa call center dari sa Bacolod, babae ini Action Rex, actually taga Cadiz City. Now, diri nagatrabaho kag ginbawian man sa kabuhi. Amala, ikatlo. Call center? Call center, call center. Okay. Ang ikaapat, ang isa ka lalaki. Wala lang galing kumpleto pag ganitali si Vice kay ang City Health subong grabe ang trabaho nila, ang mga data do ay pablamakuan, makompleto gid padala sa iya. Pero ang duha diri ka nagkaramatay nga amuning kaapat kay kalima, isa ka taga Banago na lalaki. Kag isa pagid ka taga Estefania. Actually may singkang report pag niya nagasulod nga balita pero sa niya wala pa kung idea. So kung magsunod ang singkang, ikaanom na nga kaso? Di ko na muna wala pa subusan na kwan nagasulod gid sa iya kay tibisan sa... Ang Banago, separate man isa itong nakaligad to? Lain may Action Rex, nilang nga weekend. Ay, nilang nga weekend eh? Ay, pag-ideya. Pili na ang isa kay Vice sa iya na na-confirm yan na report so far subong. Now, balikan Action Rex ang sa Lantax Division. Magluwas nga luwan ang nagkalamatay, kundi paidalong ito sila sa RT-PCR test. Ang result, may dugang anong ka mga empleyado sa Lantax Division ang nagpositibo. Mula sa next, may anong kag ini sila of course tatap na gibutan na sa healing center o kung sa quarantine center sa city. Iniba na nga result, why pa makagwa. Now, ang sabahin naman sa call center, gin-mention ginaktuali ni Vice Diri, Panasiatic call center, kasi nga hindi pwede nga ilipod na sa tao, kaya base ma-discriminate, malang iba naman call center agent, malang Action Rex, na nag-obra sa ibang magkompanya, na magsakay siya sa lakyan kung mo call center agent, basta di ba pagpasakyon, o kung sa madipasayo, o kung sa taxi na, kasi kung hindi nagkaroon ma-divulge kung sino na sila nga, kung pa na, budlay pa na may discrimination. Nga mo na? Oo, mali. Kasi nga ang sa call center,
natabo action Rex, luwas napatay ito, may duwagan kapasitive na case pagin sila. Kay may araya sa inisyatibo na ginimo ang call center kung nagpatigayon sa rapid testing. Amo ito pag-rapid test nila na sila man nagasto on their own, nakita ni mga nag-positive sa rapid testing, nag-reactive sila, kag na-confirm lately sa RT-PCR test. Ang doha ining banago kay Stephen Yagin Manoya, why pa siya detalye kag background kung ano gid ang ila sininga trabaho Axomex. But confirm na ni. So, all in all, pila nang napatay sa Bacolod? 13? 13? 14? Ang subungan, laos ang kwano, ang nabutang di, walo ay pa niya nagsulod guro Axomex sa bagong listahan. Ang walo mo, nagligad pa nga si Manas, guro? Iway pa sumong sa bagong na kwan, nadita halin sa CHO kag sa DOH. Dahil kayang isa niya ang pag-insinti kung iloy do kayo nalamis kagahon ni Axomex mo. Nagtaliwan. So most probably, sining hapon, maguluwa ni ang ina mga record sa Department of Health. Ano pagid ang status diri? Sining ni Vice Mayor Elcid, sining niya, hindi na ni dapat paglawag-lawagan. In fact, may meeting karon ang City Government of Bacolod officials upod sa Department of Health para talakayon kung bala may posibilidad na may mga recommendation para sa mas istrikto na community quarantine, that is number one subject matter na ilagkaroon istoryahan. If you may, Axomex, ariyan na parayag ni Vice Mayor Elcid para mag-intindihan sa public. May another death naman from the Lantax Division. Oo. 30 plus. Isa mo na siyang first nga nag-positive dito. And then, ang mother siyang first ang mother ni Jenny also passed away early this morning. Muna napatay man ang iloy niya. Yes. And another 6 more positive employees. So bali ining napatay nga 30 years old, lucky ni sa Sarbay? Lucky. So may symptoma siya prior sa iyang death? Oh yes, parehas man kay siya ng career sa Plantac. Una lang to si Jenny, si Iya. Pero parehas sila nga gin-hospital? Nauna ni hospital ang male. Basta sir, ang mga family members ang male ni nga napatay. Saan ni siya napatay, sir? Kagabi lang guro. Kagabi lang. So kumusta ang iya mga family members siya? Na kuha naman? Daway man siyang naapektuhan gen? Well, ari niya na isolate and that taking test mo na sila. Makukupalo siyang details kung may nag-positive or negative. No? Okay. Oo. But yun yung mother ni Jenny, nag-positive. And 69 years old. Isining weekend ko, no damo sa Bacolod City na record? Doon may siya ng TL, panawag na team leader sa team leader, so supervisor sa isa call center na past away past time. So ang call center ni, ano na sir ang ginhimo naton sa IATF ni Sheila? Well, may duwa sila ka employees dira nga nag-positive. And that, kay tungod nga kung sila mo actually nabalaan siya, tungod nga nag-conduct sila sa rapid test sa ila employees. So, nag-positive, then swab, confirm na may symptoms. And that, I think daw 200 na ang ilagin rapid, at their own expense, For the public to know, may mga call center agents na nag-post na sa Facebook na they thought pa lang na may bayad ang swab, RT-PCR test, ginaga-charge ng government, which is wrong. Ang ang government na RT-PCR test, related sa COVID, for free. For free. So kung may company ang mag-conduct sa rapid test, why nanda yung participation ng government? Private undertaking and hindi government sinang conduct. Yes, kang ila to yung discretion, sir mo, no? Yes, and that is good, no? Namin sir. But why the participation ng city government? They thought na city government kabayad lang ang BPOs, which is wrong. Ang RT-PCR test initiated and conducted by the City Health Office is free. So, bali all in all, kung lang tawon ta, pila sir ang napatay sa Bacolod, recorded sining weekend? Weekend,
6 tanan ang napatay, Bacolod City. Ang call center, she's from Cadiz. But there is a nag-work. She's working sa isa pa call center. Yes, sir. So, basi bala kung mag-create ni sa discrimination to all the BPO employees, mga call center agents, would it be possible nga mabalaan ni sir sa public kundi ini nga call center? Well, kaya siya panasyatik. Panasyatik. May kwanta right to information, kita dapat tutalon ng public for them, nga makamalaan sila tag mag-along. Okay. Pero sa aton sa city government, kina-inform ng public. And even sa Iloilo, si Mayor Trinas, kina-inform ng public. Kung bilang na-positive sa amuning kompanya. Sa parayag ni Vice Mayor Sid Pamigaran sa gusto magpamati siya interview sa Facebook page sa Radio Bacolod, ilaman da mabatian no kay dra lately ginambal niya galing wa pa siya sa background. Silang duha ka mga lalaki nga nagkalamatay man sining weekend. Banago kag Stefania. Amo lang gin-mention na ya. Pero ang Singkang Airport way pagid sang detalye pero dolaban-laban na. Kaya mo lang ako nga nasa nakambal sa 6 pero hindi pa siya mag-confirm. Lately nagpanawag siya sa linya 5 lang ang nag-confirm ko subong na may ara naging ko confirmation pero ang isa ni gina-check niya pa sa City Health Office. Bangod gusto naman na at least may validation kag kompleto na detalye. Ang problema sumang sa City Health Action Lex bangod sa kadamoon na sang cases kag local transmission ara sa later parts ng interview tada sila ni Vice bihalong gid kita hindi na kamo magkunomod ba kay sila niya ang local transmission sa Bacolod problema gid ini kag dapat i-address ta kag hindi ta pagbaliwalaon ini nga sahi subong sang status naton kag please cooperate with the government kung ano ang panukyan. Possibly this afternoon action next after the meeting nila ni Mayor Bing may mga development kung anong pagid ang mga tikang na po himon sa city based man sa instruction sa Department of Health. As to kung pila na up to date ang record sa naglamatay sa Bacolod, possibly this afternoon man inatagwa sa DOH o podya sa City Health Office. Ang marang balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon ay tayo na nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Marlon standby sa Kapitolyo. Babatianta sa dilig lamang madugay. Pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Diin ang makini, joy this. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sa lawas ilabinag. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras. Sige, kadtuantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. 91 ka mga LSI nga na-stranded sa Taboylan Port, Cebu, naka-quarantina sa Cadiz Healing Center. Kag mga transaksyon sa La Carlota City Hall suspendido sa isa ka semana, umpisa subong nga adlaw. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovi. Aksyon Mar. Aksyon Rex na along nagidman ang kabalaka nga nabatsagan sang siring nga nabantay uno ka mga local stranded individuals akon LSIs nga taga Negros Occidental matapos ang pilamang kaadlaw pagka-stranded nila sa puerto sa Tabuelan, Cebu. Sang ini sila ang natinguan kidman nga masugat kag mabuligan sa gobyerno provincial. Gasubong aranan nagapaway-way sa quarantine facility may syudad sang Cadiz. Ang 91 ka mga LSIs kinabugusan ni sang tatlo ka mga kabataan. Ini sila ang residente sa nakadain-lain nga nagabanwa kag syudad. So ang Cadiz City sumungkon na quarantine area ang paghambalante amanadang sa St. Andrews Park Place.
Healing Center. As of August 9, may 41 ka mga quarantine. Kung nadugang ng 91, 132 na sila. Pag ining 91, gin swab test, kag nagahulat, ang resulta sa ilang sa ding RT-PCR test, kag tara nagala omgid, kabay mangin negatibo sila Akson Rex. Nadugang sila nga pag saysay ko na gid ang istorya sa ding 91, kay ginatiguan naton nga may baluan Akson Rex sa kay Dr. Zifard Gerhard Kailian nga sama sa mga nagsugat kahapon. Kung bala pilagid ka adlaw or simana pagka-stranded sining mga LSIs o galing kailang alang pang communication subong kag sako-sako pa si Dr. Kailian. Siluan ko lang sa may Carlota City kung may ara sang temporaryo pag-untat sang operation dere sa may New Government Center. Nga sunod sa Carlota, same man Akson Rex kamera sang lockdown. Agin na patigayon para precautionary measures man kay may ara sang isa ka executive assistant sang alkalde nagpositive sa COVID-19 kag di subong ara naga-quarantine sa Provincial Healing Center. Manuwas ang ibi mga luna kag pinakapasubo diri kamanti lagi pangasaway sa nagpositive man. Good news kay ang bata nila nga gina-swab nag-negative Akson Rex. Mal ni Mayor Rex sa Halandoon, tinguan nila nga by Friday, kung August 14, kung matigayon, tapos na ang disinfection kag decontamination. August 17, tinguan nila nga makabalik ng operation. Kumayara sa pila ka mga talatapan, ang La Carlota City Hall aron na sa may tubanggid sang ila sa ring plaza mo complex inasa may 3 ka mga buildings damo-damo gid ang apektado sa ring lockdown Main City Hall, City Mayor's Office Building, SP Building, pati Negosyo Center, pati ang Comelec kag ang Post Office Akson Rex. In klaro ni Halandoon nga ang treasurer kag city administrator's office ang pinaka-importante mayara niya sila sang skeletal force ipadayon ang ilang sa nga pagtrabaho sa pila sa mga personnel o ang kalabanan sila asikaso mo sa mga critical nga kinahanglanon ang sunod na bida sa mga LSIs kag returning overseas Filipinos. Ari si Mayor Rex Halandon. Ining order, asa na sa Friday siguro, ang mga opisina nga under sa complex namon, amo na sa matektuhan, no, ang iban, may kahit force lang, no, ang treasurer para manwildo, tapos ang city administrator para sa mga essential needs kid niya kinananpermahan. So actually, nan niya department head, work at home, no, anytime pwede sa makontak kung may magpilirmahan, kinanlan niya emergency kit. Kung 16 ka mga empleyado sa City Hall, work from home man sila Akson Rex kagati nagahulat man pabalik sa operation. Tunan ka ginausisa pa ni Mayor Halandoon kung bala makonsiderar ining kaso nga local transmission kaman mayara sa travel history mo ining nag-positive nga EA pod asawaya nag-travel pa ni nagbiyahe pa ni diri sa may syudad sang Bacolod. Balita kapitulo ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Adoboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you, Akson Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Akson Radio, Philippine Standard Time, las 12:33 ang aton oras o las 12:38 ang aton oras, 12:38 na mga kaakson. Sige, daligid lang ha. Dugangan ta na mga balita. Standby Akson Brian Morden sa Nokpo. Akson Eric Magbanwa sa BCPO. Kagangapat ka mga out-of-town reporters nato. May tisi anay ho. Kulang balang imo siningalawas sang vitamin C. Imay tisi lang ina. No? Adlaw-adlaw.
ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa... Gani man kagawad, no? Pero ang i-recommendar ko lang sa inyo, 100% mangosteen kag soya ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital. Ayos, sige namyaw tanay mga kaaksyon na daligid lang kay para nga sigurado kay Belen Salaw dira sa area sang Barangay Tangob may lang pagpamati. And Dennis Richard Tiboroma, good day Action Rex, kag sa Roma family sa San Enrique. Stay safe everyone, no? Kag greet ko lang si Regent Tan Villalon dar sa Barangay Purisima Manapla. Thank you so much Regent Tan Villalon, no? Kag congratulations sa mga barangay workers sa Barangay Tanod kag mga barangay officials headed by Barangay Kapitan Ising Sombero sa ila sining ginapatigayon dira sa Barangay Purisima, no? Ayos, thank you so much, Gid. Kagawad Melchor Baraucaron Bines, may lang pagpamati kay Jenny Solgon, may lang pag-monitor kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati, no? Dira sa Celine Homes, Barangay Estefania, no? Kay Inday Blasa, may lang pagpamati, no? Kay Momo Moises, no? Dari kami gali Bago City Health Office Lab Tech Swab Team. Thank you so much, Gid Sir Momo Moises, no?
Paring Binji Pelisario ho, may lang pag-monitor dira sa Manila, grabe ko nung ulan to. Sige, paring Binji, halong lang da. Paring Fiding Pelisario, no? Kaya Amelia Bilbar, may lang pag-pamati, no? Siling ni Momo Fuentes, siling niya break for lunch kami anay, swab test team after Bacolod, PHO kami, PHO kami after lunch. Okay. Ayos, sige. Kay Jonel Halirina, may lang pagpamati. Kag Alex Fuentes, may lang pag-monitor. No? Kay Heaven, thank you so much, Gid. Kag kay Seth Alunan, good PM lang. Thank you so much, Gid Seth. And kay Bison Neil, tamiyaw lang si Lola Virginia Olpinda, Sang Silin Homes, wishing you more birthdays to come. Love you. Ay, birthday. Jocelyn Kalamaan, may lang pag-monitor. Joan Salmiti Isiha, may lang pag-pamati. Happy birthday sa bata na ni Kampong kay Borgo. Oh, nano ini. Almera Lim Malasarte. Kay Mamang Trising, happy birthday, Mang. Birthday today, kahapon siya nag-celebrate. Thank you so much, Gid, no? Happy birthday kay Mamang Trising Kantong, no? Dira sa Barangay Purisima sa Hacienda San Luis. Kay GR Mainit Trihon, may lang pagpamati. Kay Ronnie Mananghaya, embrace new normal, accept that we will live with the virus and strengthen and support our healthcare system. Yan po dapat natin gawin. God bless Bacolod. Thank you. Salamat kay Ronnie Mananghaya. Kay Lunila Tarosan, may lang pagpamati dra sa Gatuslao San Sebastian. No? Ariel Kabatak, good PM lang. Joe Mongcaltorilla. Kay MG Nakayama, good non Action Rex ka uwi. Nagid bala kay anyo kagalbis mo. Ang witi-witi gidya mo yung ila. Iban nga pungsod na. Amat-amat man tap na ang COVID-19. Nga hindi gidman amuni ang ginahimo hay nakulang. Halin sa kay MG Nakayama. Dino Alik, may lang pagpamati. Action Rex parihuman sa amon. Gamay balay, hindi kami tupad sa mga bata namon. Kabudlay sang ila patakaran. Gani man. Thank you so much, Dino Alik. Kay Trexie Bosillo. December pa March na ta. Dari Pastrana, may lang pagpamati, no? Check attendance from Barangay 5. Thank you so much, Gid, no? Bobby Munoz, may lang pagpamati. Bobby Munoz, kung may face mask sa balay, dapat may nameplate pagid para makilala ka. Ha. Bisonil, may lang pagpamati. Rowena Morera Seroy from Barangay Bunga, DSB. Thank you so much, Gid. Philip Lorente, sa Minuyan Morsha, kay Ben Dilubio, si Buano Timlor, wala udyo. Thank you so much, Gid. Kay nato. Kay Ron Vasquez, may lang pagpamati. Parang Kinalon Sagay, Selbet Yap, may lang pagpamati. No? Kagay Erika Sonose, may lang pag-monitor. Ramel Haipe, may lang pagpamati. Romel Haipe, no? Dara sa Singapore. Kay Tobias Nets, may lang pag-monitor dra sa Andumanan. Tamiyaw ilang pamilya Tobias sa Kabakungan, Kagalingasaw, Moises Padilla. Ayos, sige, daligid lang mga kaakson, standby sa aton sining pagpanumbalik sa diligid lamang madugay. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton,
Mga balita may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:52 ang aton oras. Kadtuantang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa presensya sang NPA sa Negros nagpabilin apang hindi na mabaskog. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden gikan sa Nokpo. Sa detalye sa mga balita, Aksyon Bri, mayong hapon. Yes, mayong hapon, Aksyon Rex. Aminado diri ang Philippine Army nga nagpadayon gyapon ang presensya sa New People's Army kon NPA diri sa isla sang Negros Occidental. Magambal kita isla, Negros Oriental kag Negros Occidental, Aksyon Rex. Pero diri kay Army 3rd Infantry Division spokesperson nga si Captain Sinan Tancito, bisan nga ara sila nagapabilin pero naghuyang nagidman ang ilang grupo. Pero padri kay Tancito nga ginatinguhaan nila nga ibulos-bulos ang ngalan sa ilang siling grupo, may ara nga dirigid lamang sa Negros, pero kung kaysa ginahimo nila nga combine nila ang grupo nila gikan sa Siquijor
dito sa Bohol kag area man sa Cebu para magapangita sila sa ila sining mga diskarte abi kung mas paano pag nila nga palambuon ang ila sining grupo kon pamaskugon Action Rex. Isa sa manakit-an diri ni Pansito sa ila sining pag research kag monitoring, may dako nga bulig ining pagsungka sa mga upod nila nga iban. Ang iban diri amat-amat nga nagauntat man ang ila sila nga tinao bisan wala nagabalik sa sabak ng gobyerno nagasekreto nga nagauntat. Ang iban diri ining kapatay sa mga inkwentro nga nagakaluntad sa probinsya sang Oriental kag Occidental. Plus nga may mga supporters diri nga halin mismo sa community nga wala na gid man nagabuylog pa sa ila. So pagtanaw diri ni Pansito Action Rex mabudlay na para sa ila nga mag-plaster pagit sa ila nga grupo kung may mga kakulangan na sa mga logistics. Kung wala lang ning pandemya suno dito posible nga mas nag-down na gid ang grupo nila sa norte nga bahin sang Negros Occidental. Kung madumduman sang nagligad nga tuig may isa kadako nga activity nga ginimo ang Philippine Army dira sa area sang Sagay kag ang nagtambong dito mga pumuloyo nga ginakabig mga supporters kag anay miyembro sang NPA gikan iya sa 1st District. Pero nakita din nila yung impact on the KRNCBS. Kaya bumalik ulit sila at KR Negros. So, what's the real score really of the No People's Army is napakalaki ang ibinaba kasi in terms of the spread ng mga NPA sa Negros. That's the reality with the surrender o nilang mga naglaylo na mga members nila. At saka yung iba, napatay natin. So, an encounter, a legitimate encounter. For example, yung mga P3, iba doon. At yung mga nakukuha natin ng mga personalities, yung sa Kabanggalan na nakuha natin sa personality, si Emilo, who used to be part of alumni of the University of the Philippines, Visayas. Siya actually yung try na mag-organize ng buong Negros and Cebu na area ng NPA. However, nakuha natin siya doon sa may nakatiting sa Mapinay. But all others na nagagip natin, buha si role kasi makikita natin na very mobile itong mga NPA. Action Rex, ako ng porsyon sa confirmation ni Pansito Angot sininusambit iyang information. Kung madumduman, nagligad nga si Mana or Binulan, may nagkaladakpan sa Sorngabayan sa probinsya, may nagsungka nga ginaligar sa otoridad nga to sila mga miyembro sa New People sa Army. Inang balita gikan sa Philippine Army kag Nokpo Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kadtuan tang balita sa BCPO. We have Action Eric Magbanwa. Maki-update kita na sining printer operator patay matapos makabunggo ang motorsiklo nga ginasakyan sini kagabi sa isa ka taksi sa barangay Mansilinga. Yari ang countdown sang report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric? Action Eric? Oh, di na siya. Nawa siya, no? Daligid lang, no? Daligid lang Action Eric, standby. Di ka maging linya man. Gina-check tanay si Action Eric Magbanwa sa mga ka-action tadra, no? Evergreen Herbal Capsule, yari ng pinakabago kag pinaka-effective
Kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Yes. Dekatrasado. Wow. Nawili kami sa istorya sang... Ayo, dipur. Amo gila kong kaisa. Wala ka kay istorya ka sa ginistorya naman yung... Ayo, dipur, ma. Hindi amo. Nawili kay kung magkanaw sang... Oras ko kayo na una na dugay-dugayo. Oh, gani. Ay, nawili kami sang... Ayo, dipur, ma. Kubo ka. Duga ulubo na ko sang kadlaw sang sitwasyon na. Ay, sige lang, amo ka ng situation Amo gina? In every situation, there is a condition. Ayo, dipur, ma. Kanta ba ni Yoyoy? Ang Sean. Amo gito, no? Amo gina yung kanta ni Juan ni Yobilamin eh. Okay. Amo gina. That's right, anyway, maginababot pamanta. Nga? Ayo, dipur, ma. Maayo tani kon karon to. Ha? Maayo tani kon karon. Akong buwas, okay man ah. Ang yapira man si mo, actually. Oo, message ko na to gani. Kumpas mo lang kulang sa imo, mapakumpas mo ka. Kumpas Ayo, dipur, ma. Do. Yung tadi ka pasti kung kulang na mo. Pero pabuton talaga. Karon dugay-dugay ah. Sige, kapay pa. Dapat ka maging positive kita, no? Hindi kita mag-negative. Kasubo nga simpo nga kapigay doon. Dapat mag-positive ka. Dapat eh. Ang imo sining thinking, no? Makabuli-buli gina, sa nagadulo mo kadulsa. Ayo, dipur, ma. Dugid daw. Ang lusot siya gadulugid. Oo, mo nagatira, Dr. Rex, no? So, today, we think positive. Not negative. Pasaliga lang ko galingon mo, Toy. Kung magani. Napasali ko ng galingon ko, ako confident ko eh. Ate, na maabot ka ron, no? Maabot ka ron kag hindi na mabasa, no? Ayo, dipur, ma. May sumpun pagaling hindi na mabuwasan ba? Ayo. Either karon o kung buwas ah. Tiyo na. Hindi na nagkaroon mabuwasan gani. Aran mo sa ibang pagkuti-kuti mo. Alam pa. Kuti-kuti yabla. Meron balak kuting-kutingon kani dugay-dugayo ah. Gani. Pero ang balita tayo ko subo ni Aksyon Rex patay nimo. Patay ang ining bakuan plan ng obra sa printing press. Nga 38 anyos matapos kasi kagabi na sagapay gid ang taxi nga sa diin amo ini ang iya na bungguan. Do kalapad man na nga lugar, no? Ito ko pinani siya nagagaw sa lagyan sa taxi mong. Oo, sa lugar sa taxi gabi. Dira sa may Banggalin sa may Hernaes extension bali sa kapinis ng barangay Bansilingan. Dragid na sa may Kurbada? Yes. So dala daw ka sa libidahor ng lugar bla. Galing iti medyo siguro dasi man dagan isang motorcycle driver ni. Diwa siya ka preparar ti amotoy na bungguan niya ang ining taxi nga ginamaneho ni Terence Paul Dalimuos taga Purok Malipayon Bagong Dalan Barangay 35 on mo siya bali ang driver sa Mitsubishi Adventure taxi. Na ang driver niya si Terence Paul Dalimuos. Okay. Amo ni siya, no? Ang driver sang XRM nga Honda, amo ni si Noel Tingson, taga Purok Isla, Barangay Villamonte. Actually, biktima ni si Tingson, papaulit at ani ini aksyon nagsayla sini nga punuyan sa matabo ang aksidente. Galing kay ang problema kay sa matabo aksidente, waya masuksok aksyon Rex sa sini nga helmet ba? Ara na nasokbit sa siko ya. Kag ang pila sa biktima dahil aksyon Rex ni Noel Tingson, ari sa ulo siguro na nakalampos ba sa matig ang porsyon sang dalan dira sang Bangga Alit Hernaes extension. Kaya kung naka-helmet siya, basi posible aksyon X, wala pa na siya mataman. Kaling kitiligitaan sa ato sini nga mga investigators sa police station number 7 nga ang helmet ari pa nakasabit sa iya sini nga siko. Amo tong tsimpong natabo ang aksidente kagabi, pag-abot sang taga rescue group, why na sang pulso ang ining biktima kag ti amoy ginbawian ini sang kabuhi
ang ining napatay nga si Noel Tingson. Tisunod sa kay Police Lieutenant Torrentino Abalayan ang hepe sa Station number 7 nga ginahulatan na nila karon kung ano ang mga inisisyon sa pamilya ni Tingson kung bala ipasaka nila ang kaso. Kung hindi nila mapasaka ang kaso, iningan lang posible alas 6 karon sa gabi makagwa na ining si Terence Paul talimuos nga mo ang driver sang taxi sang matabo ang aksidente. Kung basihan natin sa sketch sa atong investigator, so ari sa sulod sa lane niya taxi, so dili sila nag-collide sa iya lane. Patay ni sir noon, di spot ang driver, no? Sa tricycle, motor. Oo, kasi pagkato natin sa diarero mo natin, ginideclare nila ito na breath and size na sila breath and kwan ang natin suspect sa biktima. So ano sa suppressed na? Okay. So mismo dito patay na siya. Oo. Ano siya, wala na ka-helmet? Kagawa na kayo ang biktima? Hindi lang natin makuha ko na kainom or wala, pero ang helmet niya ara sa Yasiko. So may helmet sa tanay pero wala masuksok. Aksuray si Police Lieutenant Florentino Abalayan ng hepe sa Station number 7 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbalang report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, launa 6 ng oras. Sige sa iluhan taneng mga balita out of town, mga kaaksyon na nahontang balita gikan sa San Carlos City. Upod kay Aksyon Stephen Fresquito. Update sa COVID-19, 3 ng konfirmado nga positibo sa COVID-19 sa among syudad. Isa sa City Hall, isa ka empleyado sang City Hall, isa ka OFWs kag asawa sang Siman. Yaring kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Stephen Fresquito, Pen. Action direct sa update natin sa COVID-19 nga kumpirmado nga 3 naman ang nagduga nga positibo dire mismo sa siyudad sa San Carlos. Sabihin isa inig City Hall employee nga lalaki. Sulod pa sa kay Dr. Arnel Lores Portugues, ang ating City Health Officer, permanente ini siya nga nag-travel going back and forth San Carlos and Bacolod. Kag ang isa, amo naman ang asawa sa Siman nga atong badi-badi sang kapitan nga nagpositibo. So iniiasawa naman na nagpositibo, kagang ikatatlo mo ang isa ka OFW nga lalaki. So sa karon Action Rex nagpatigayon sa pag-disinfect ang atong City Hall. So since kahapon so as sa subong aga gin-mandate ni Mayor Rene Gustilo na temporaryo nga pagasiradaan ang pila ka mga departamento. Ang atong Treasurer's Office, DSWD, ang GC, kag ang diriya sa planning. So may ang sa ground level sa City Hall ang temporaryo nga gisira kag wala anay trabaho ini mga empleyado kay palayon pa sa gyapon ng ilang pag-disinfect. Kag ang ini naman ang mga nagpositibo sa karon ara pa sa ato isolation facility diri tungod nga wala pa sang lugar dito sa ED Magalona nga pagadalan sa sining 3 no kaya so para pagahulaton anay so pa sa kay Dr. Portugues nga mabakante na dito sa ED Magalona kag i-transfer ining 3 nga nagapositibo sa sining COVID-19. So galing ang immediate naman nga pagakuhaan sa mga gin-quarantine ini mga primary contacts sa sining 3 kag pagakuhaan ni sila gilayon sang swab test siguro pa sa kay Dr. Portugues para lang mahibalaan pagid kung sino pagid no ang mga na primary nga contacts sa sining 3 nga nagapositibo diri mismo sa siyudad sa San Carlos. Nag-report alin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Fresquito, balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang San Carlos, kadtuantang Sagay, we have Aksyon Tom on 40. Ini may kang tanan sa COVID-19 update man sa mga syudad. May aranasang 47, ang positibo kag 27 ka mga naka-record, kag 154 ka mga POMs.
Yari ang countdown sa report ni Aksyon Tamon Forte. Tam? Yes, Action Rex, COVID-19 update. Diri sa siyudad sa Sagay, hindi ara na konfirmado Action Rex nga 40 city nga nagpositibo na Action Rex sa COVID-19. Pumalin sang 45 nga positibo, nadugangan ini 2 Action Rex kag may ara na yang 20 city. Ang mga naka-recover kag may ara suspected isa, kag ang PUN person under monitoring sa Gyapon, 154 Action Rex. Ining 2 ka pasyente ng dugang, amutan day ang ika-46, 45 anyos, babae, kag taga-barangay o Sagay, ROF, asymptomatic. Kag ang ika-47, 45 anyos, lalaki, kag taga-barangay o Sagay sa Gyapon, ROF sa Gyapon ni Action Rex, asymptomatic, kag subong ining 2 nga nagdugang, ara na sa healing center sa Banwa sang Ibe, Magaluna. COVID-19 update. Gikan diri sa siyudad sa Sagay. Action Tamon Forte ni report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tamon Forte. Balita gikan sa Banwa sang Sagay. Matapos ang Sagay sa Iluwanta ng Cadiz, si Aksyon Roger Gotib, pamilya sa mangingisda nga bago nagpositibo sa COVID-19, gina-isolate kag swab test na. Dr. Maria Victoria Ibanez, City Health Officer sang syudad, nag-confirm negatibo sa virus. Ang pamilya sang nurse nga nagpositibo sa COVID-19 kag nag-duty sa Cadiz City District Hospital. Yari ang countdown sang balita upod kay Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, isa naman ka mangingisda o confisherman ang banko nga nagpositibo diri sa may susunod sa Cadiz kahapon lamang nagabot ang result. Pagiman sa Provincial Health Office kag nag-connect diri sa Interagency Task Force sa siyudad sa Cadiz. Ining patient number 40, 45 anyos nga lalaki kag ginisya ang nagalin dito sa may istansya Iloilo. Nagabot sa tong Agosto 5 kag pagka Agosto 7 inang gipatagan swab test. Agosto 9 nagabot ang iya sining result nga positive. Sunod sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez, ang iya sining nga mga pamilya, 4 ka mga membro sa iya pamilya ang gin-isolate na sa bayan sa St. Andrew Park Place sa among isolation center kag ginakabig nga ini mangin isa ka local transmission o kung local transmission kung mag-positive pero kamay pa na hindi lamang si Rex. Wala lang malakman kay nabigyan na siya actually sa local transmission na kasiguro kung malakman ng asayan. Again, nung chairman ni Dr. Maria Victoria Ibanez, ang good news nga ang pamilya sa itong isa ka nurse nga nag-duty sa Cadiz District Hospital, ang negatibo naman sila sa swab test. Wala lang sa ilang nga balay. Pag-agad news dali, kaya itong atong complaint lang na iyabalagin sa aman, kaya ilang na itong close contact. Negative sila pa man. Pero ang napagbayag ni Dr. Maria Victoria Ibanez may katanan sa update sa COVID-19 sa siyudad sa Cadiz. Report, gikan siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod, Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Matapos ang balita sa Cadiz, sa iluhantang balita gikan sa Banwa sang Moises Padilla, si Aksyon Percival Villamor. Ini may kang tanan sa isa ka persona na kuhaan sang armas lutang sang kapulisan sa Banwa sang Moises Padilla. Sa detalye pod kay Aksyon Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex, ang Moises Padilla Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Lumandas upod ang alert team nagkumpiskar sa isa ka persona nga may dalang armas lutang. Dito mismo sa sulod sang police station nga ma-coordinate tani sa ila organisasyon nga International Police Mission o kung its word, UNPI. Inigin aprehensyan ni Police Lieutenant Johnny C. Oro. Dakop diri ang isa ka persona nga gipresentarya ang iyang armas lutang sa aton kapulisan nga ginkilala sa kay Benji Ruinita.
Lohiro, 46 anyos, kag may asawa, kag membro sa International Police Commission, kag residente ini sa Barangay Gargato, Hinigaran. Ini siya nagpadulong sa police station sa Moises Padilla, kag didto gipresentar niya ang iya armas lutang nga kaliber 45 nga Remington nga brand nga may serial number Ninja Ringo nga 611573. Kag ini loaded ini sa pito ka live ammo nga nasalpak pa o kung nabutang pa sa pusel mismo sang ginadala ini nga pusel nga wala sang lisensya, kag pangitaan siya sa mga dokumento, wala siya sang ginpakita. Ini karon ang persona nahunong sa may custodial facilities sang Moises Padilla, PNP, kag nagapangatubang sang kaso sang Republic Act 10591. Report live gikan dire sa Moises Padilla para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor, report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero siguro
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Balita, Banat, Buliki. Ayos, sige kay daw kalang-alang nagid ako sa tiyempo, mga ka-aksyon. Ginagda ko kamo sa masunod nga programa. This is my life o pod kay aksyon. Well, masugaton. Salamat gid. Salamat gid mga ka-aksyon. Standby na sa masunod nga programa ang This is My Life. Igasunod na sa dirigid lamang madugay. Sa kinandan ako ang inyo sa ka-aksyon sa Kanginan Aksyon. Rex Cantong, mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,